Hello mga kauturan, sa sini nga clip i-discuss ta, tanawon ta, kubion ta kung ano ang purity nga mabasa gina-describe sa scripture. Makita nato ang tao, puro siya, hambas ang Elohim, let us make man in our image according to our likeness. Basa naton sa Bereshit or Genesis 1:26. Diri naton makita nga in his likeness, in the likeness of Elohim, gihimo kita nga mga tao. So Adam or human or Adam, man, puro kita. Pareho sang character sang Elohim. Pero kabalo naman ta nga napakyas ang tao, nakasala ang tao. Gani mo na siya ang picture nga itom. Kag nakasulat sa Romans 5:12, therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned. Kita nato na sa Genesis 3:1-19. Then halin kay Adam nga nakasala, nagdamo ang tao. Nagmultiply ang tao kay isang sugo ni sang Elohim sa kay Adam nga magpakadamo kamo. Nagamba siya sa Genesis 6:5-9. Then Yahweh saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. Nangakig si Yahweh. And Yahweh was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart, tungod sa gipanghimo nga sala sang mga tao. But, good news, Noah found grace in the eyes of Yahweh. So, ibut natin sa picture, si Noah as puti represents pureness, because Noah was a just man, perfect in his generations. Noah walked with Elohim. Mabasa na natin sa verse 9 sa Genesis chapter 6 lang gyapon. So tungod sini nagsalig si Yahweh kay Noah kag nag-abot ang baha. We are all familiar sa story. Tungod sang sala nag-abot ang baha. Tanan nga may kabuhi sa duta napatay. So tanan nga itom or impure sa kalibutan gingkuha ni Yahweh. Kagimbili niya ang puti nga nagpakilala bilang kapuruhan, pure. So halin kay Noah, si Shem puti, si Ham ang itom, kag si Yafet. Halin kay Shem ara si ang kasunod si Abraham, ang kilala naton. Pero amo na nag-itom si Ham tungod kay naghalin sa iya ang mga lahi nga naghimo sa Tower of Babel, which is impureness against kay Yahweh. Naghalin ang confusion of language. Sa tunga naman, halin kay Shem, si Abraham, naging hambal ni Yahweh, blessing I will bless you, and multiplying I will multiply your descendants as the stars of the heaven, and as the sand which is on the seashore. So makita nato no, nga nagdamo naman ang tao, may pure and impure. And may promise covenant si Yahweh sa mga pareho sa iya nga pure. Halin kay Abraham, gipasa kay Ishak, hasta kay Yaakov, kag sa iya nga 12 tribes. Then, here comes dark age. Nga hambal ko nga dark age, tungod kay ang mga tao nga may covenant si Yahweh, mga pure, nagpakasala naman. They worship other gods. Naghimo sila sa mga wickedness against Yahweh's words. Rebellious people. Self-desires nila, ginapanguna nila. Amo na, si Yahweh nagpadala sa mga judges. Sila Moshe, mga priests, mga prophets, ging padala ni sila tanan para to aid, para magbalik ang mga tao, ang may covenant ni Yahweh sa paglakat sa iya nga dalan. Pero balik-balik ang mga tao, gapakasala, gapangayo patawad, kapakasala, kapangayo patawad. So, amo na ang history nga babasa naton. So, amo ni siya ang natabo. Gusto ni Yahweh nga ang ara sa circle, ara sa iya kamot, ara sa iya nga poder, mga puro, mga tinlo. Hindi siya gusto nga mamiksan inisang higko, ginakuha na ni Yahweh, ginadespise na ni Yahweh.
Amo gani may mabasahan ta sa example in Deuteronomy 19:19. So you shall put away the evil from among you. Damo ni siya sa scriptures ginabalik-balik para mangin puro ang tao kay hindi magbaton si Yahweh sang higko, sang itom, sang hindi puro. Dugang niya pa gani sa Ezekiel 20:38, I will purge the rebels from among you and those who transgress against me. I will bring them out of the country where they dwell, but they shall not enter the land of Israel. Then you will know that I am Yahweh. Makita nato ang attitude ni Yahweh. Hindi siya gusto. Hindi niya mabaton ang higko. Pero despite sa pagpalangga ni Yahweh, sa effort nga gihatag niya sa aton para kita magtinlo, ang gihimo sang tao amat-amat nga gagawa. Gahigko. Mas ginagusto sang tao ang kadulom, kangit-ngit. Sa dalayon, nagdamo gid ang makasasala sa kalibutan. For they have all sinned and failed of the glory of Elohim. Amo na ginghatag si Yeshua, hambal niya, this is my blood of the renewed covenant, which for the sake of many is shed for the forgiveness of sins. Gihatag ni Yahweh ang iyang anak para mapatawad ta sa atong mga sala. Thus, for Elohim loved the world so as he would give his only begotten Son, that whoever would believe in him would not perish but would have life that is eternal. So, kabalo na ta nga ginluwas ni Yeshua paagi sa iyang dugo ang kadam-an. In fact, bilog nga ang mga tao. So, mintinahon o mintinaha ang kapuro nga ginhatag sang Mashiach paagi sa iya nga dugo. Kay pagkatapos ini, ang paghukom na lang ang aton nga hulaton kung bala kita puro para makasulod sa iya nga ginharian. Sa aton nga summary, una, ang taho gimbutang ni Yahweh sa paradise. Perfect, puro, wala sala. Then nag-abot nga ang taho wala nagsunod sa ginsugot ni Yahweh, nakasala siya, gingkwa siya sa paradise kay wala pwede nga impure nga magstay dito sa paradise. Then anong gibuhat ni Yahweh? Ginhatag niya ang dugo sa iya only begotten Son, his Mashiach, Rav Yeshua Mashiach, para ang taho kakson ang iya higko kag mangin limpyo siya. So ara na sa aton kung ano naton pag mintinar sa sining kalimpyo, purity nga gihatag ni Yeshua sa aton. Sa mabasa naton, he that overcomes will inherit these things, and I will be his Elohim, and he will be my son. Promise ni Yahweh nga everlasting life. Pero but to the timid and the unbelieving, and to the sinful and polluted, and to the manslayers, and to sexual sinners and sorcerers and idolaters, and to all false persons, their portion will be in the lake that burns with fire and sulfur, which is the second death. Kaladlukan ang wala gasunod. Gani mga kauturan, maintain pureness, be perfect, choose life, pili ang kabuhi, work your faith with love, kay diri kita maluwas. Hallelujah.